Sunod nga buluhaton amo ang syllable counting. Kilalaha ang mga lugar, isipon ang kunla sang kada laragway kag isulat sa tuo nga bahin ang numero. Una nga laragway amo ang parke. Isipa kon pila ka kunla sa tinaga nga parke. Parke. Pila ka palakpak ang may ara sa tinaga nga parke? Insakto, duha. Isipon naton, isa, duha. May duha ka tinaga at may duha ka kunla sa tinaga nga parke. Gani, isulat naton ang numero duha sa tuo nga bahin sang laragway nga parke. Sunod nga laragway amo ang eskwelahan. Isipa kon pila ka kunla sa tinaga nga eskwelahan. Eskwelahan. Isa, duha, tatlo, apat. May apat ka kunla sa tinaga nga eskwelahan. Gani, isulat ang numero apat. Sunod nga laragway amo ang simbahan. Isipa kon pila ka kunla sa tinaga nga simbahan. Simbahan. Pila ka palakpak may ara sa tinaga nga simbahan? Isa, duha, tatlo. Very good, mga bata. May tatlo ka kunla sa simbahan. Gani, isulat ang numero tatlo sa simbahan. Ano naman ini nga laragway? Husto, mga bata, gasolinahan. Isipa kon pila ka kunla sa tinaga nga gasolinahan. Gasolinahan. Isa, duha, tatlo, apat, lima. May lima ka kunla sa tinaga nga gasolinahan. Gani, isulat ang numero lima. Ang katapusan nga laragway amo ang insakto, hulot-balasahan. Isipa kon pila ka kunla sa tinaga nga hulot-balasahan. Hulot-balasahan. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom. May anom ka kunla sa tinaga nga hulot-balasahan. Gani, isulat ang numero anom. Very good, mga bata.